Sino ang pangalan, idol? Sino ang pangalan? Ano lang, palayaw, ah. Jingjing, Jingjing sang taga ano ni? Taga ano ni? Nano ka kalipat na ako, eh. Gingging sa Punta Batuanan, alright, ang gwapahon sa Punta Batuanan. Basta taga Punta Batuanan. Akala. Ay. Basta taga Punta Batuanan. Papa. Alright, thank you, idol. Thank you, thank you. Right, mangita pa gid kita di sang gwapo, no? Lodi, good, mayong hapon, ah. Sinong pangalan? Shout out gali to Ilongos TV gali, ah. Welcome to Ilongos TV, Boboy. Punta Batuanan man. Basta taga Punta Batuanan. Gwapo. What? Basta taga Punta Batuanan. Gwapo. Alright. Thank you, idol. Thank you, thank you. Happy birthday. Alright, mga Ilonggos, no, masakay kami pakadto sa, ano, sa Cabatuanan. Ari na kami di sa Estancia. Alright. Alright, mga Kailonggos, no, makadto kami subong sa Punta Cabatuanan, alright, no? Mamista kita to. Mangita kita sa mga spotted gwapa kag gwapuhon sa Punta Cabatuanan, alright, mga Kailonggos, no? Para maka-open pa, oh, di ba? Cabatuanan. Grabe, mga Kailonggos, oh, tinaw-tinaw ang tubig, oh. Oh, di ba? Mga taga Manila na, puli na kamo. Kadto mo di pwede kag kamo kapaligo, oh. Di ba? Kita ang dalom, oh. Ay, happy fiesta! Alright, mga Ilonggos, no? Grabe. Grabe nga travel namon, ah. Makadto na kami sa amon nga ginapuy-an. Alright. Damo mga tao, no? Alright, mga Ilonggos, malagaw kita di sa ilang lugar, no? Matan-aw kita sa mga, ano di, ilang palagwaon karon sa gab-i. Shout out gali da sa mga taga Carles, no? Alright. Hi. Hello, happy fiesta. Lodi. Mayong hapon. Sino imo nga pangalan? Alright, John Ray. Taga diin gani, John Ray? Taga Drake? Taga Batad. Taga Batad. Basta taga Batad. Alright. Pare ko, taga diin gali? Welcome to Ilonggos TV, no? Taga diin ka, Lodi? Carles, Carles. Carles. Taga Carles man ko, ah. Oh my God! Wow! Welcome gali sa mga taga Carleseño da. Sino ganing pangalan liwat? Puljan. Puljan, Puljan, no? Gwapuhon sa nga Carles. Alright, no? Basta Ilonggo. Gwapo. Alright. Oh. Pare ko, sino pangalan? Si Lawrence. Oh, Lawrence. Lawrence gali, ano? Taga diin man? Taga Abong. Taga Abong. Oh. Villaruel, oh. Taga Abong, ha? Mga Villaruel, Umali. Gwapuhon sang taga Abong, alright? Basta taga Abong. Gwapo. Alright, pare ko. Sino pangalan mo? Si Gigi. Gigi. Gigi, taga diin si Gigi? Cabilao. Oh, alright. Oh, grabe ang mga taga Carles, no? Ari gid ya subong ya. Basta taga Cabilao. Gwapo. Alright. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Ilonggos TV, ah. Ilonggos TV. Lo, gusto niyo makaano? Ikaw gali, nakaano ka? Taga Barosbos. Ah, taga Barosbos. Oh, taga Barosbos man ko bala. Alright, basta taga Barosbos. Sagko. Banat, mga ka-Ilonggo. Oh, sige na. Oh, halong, halong ka ba? Halong, halong, halong. Halong, halong. Pare, Lods, Lods, dali ni nanay. Dali ni nanay. Oh, alright, ang lodi ko. Alright, may page ka? Anong pangalan? Yash Nakamura. Yash Follow mo na lang. Nakamura? Or Baklang Maharot. Alright, ipa-follow na lang, mga ka-Ilonggo, sa, visit lang kayo sa iya nga page kag i-add nyo man, ha. Yes, Welcome to Ilonggos TV. Taga diri ka gid? Yes po. Basta taga, ano di? Hindi, wow. Punta Batuanan. Kapilit la ta ko na. Basta taga Punta Batuanan. Welcome gid tanan. Alright, may banat gid. Oh, thank you. Thank you, Lodi. Kalupotan na ka? Sa puso mo. Oh. Sana all. Hindi, wow. Lagaw-lagaw kita di, ah. Mangita kita sang gwapahon kung gwapo, no? Alright. Right, mga ka-Ilonggo, no? Manaog kita diri sa dalom. Nami gid gali sa lugar nga ini, no? Oh, abi ko gani, no? Kalain pa sang sunset, pero nami gali, no? Aring ilang Right, mga ka-Ilonggo, no? Gina-shout out ko gali mga ano niyo, ang mga nagalantaw sa ako, no? Jolas Alarcon, shout out sa imo, no? Shout out kay Pajeng Isagani Arcio kag Angel Potot Rio. Mataas nga gina Angel Rio Potot, ah. Mataas nga gina. Barangay Abong, no? Taga Barangay Abong. Kag gina-shout out ko man na si Chris Valencia from Mindoro. Alright, no? Labot na gali sa Mindoro nga ako niya nga vlog ya. Alright, mga ka-Ilonggo, Ilonggas, no? Kag gina-shout out ko man si Ivan Galigo. Garing! Gallego. Alright. Kapilit la ta ako. Kapilit la ta ako sa kambal. Gina-shout out ko pa gid si Vlogger Boboy. Oh, ginasuportahan niyo si Vlogger Boboy, ah. From Carles na siya. Iyo gid na suportahan, oh, di ba? Oh, kanami sang view. Alright, mga ka-Ilonggo. Alright, di ba? Punta Batuanan, alright. Ano na sa gani, ma'am, di? Si Kugo na, no? Ah, si Kugon. Alright, di ba, oh? Mga ka-Ilonggo, amo na sa likod ko ang Sicogon Island, ah. Alright, ang mga taga Maynila da, puli na di kag maglangoy-langoy kamo, ah. Langoy-langoy kamo sa beach to. Ari, may gwapon pa gid, ah. Lodi, sino pangalan? JC. JC lang, tawgon ta lang si JC, no? Ah, taga diin, JC? Ah, taga Silagon. Diin ang Silagon? Sa Piak. Ah, alright. Basta taga Silagon. Alright. Gwapohon gid mga taga Silagon niya. Ari pa gid, ah, may nakita pa gid kong gwapohon. Alright. Idol, sino ang pangalan? Christian. Welcome to Ilonggos TV, no? Idol Christian. Alright, taga diin ka gid, Idol Christian? Estancia. May miga ka na? May ara na. Sana all. Tani akon ka na lang. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa. Basta taga, ano ba? Pitla ta na ninyo yang Ilonggos TV. Garing! Sino, sino, sino? Cristiano, taga diri gid. Estancia. Abaw, grabe, taga Estancia, no? Basta ang mga taga Estancia, way na ya gapaperde. Basta taga Estancia. Real. Oh, grabe, may banat ang taga Estancia. Thank you, idol. Thank you, thank you. Thank you, idol, ha. Thank you. Ilonggos TV, ha. Ay, ka-video-video ka. Abi mo, kaluwas ka? Hindi siya. Idol! Happy Fiesta! Sa pangalan? Welcome to Ilonggos TV, Ruel. Ruel, oh. Ari mo to do. Alright, di ba? Hi, Danay sa vlog, hi. Hi. Alright, di ba? Okay, alright. di ba? Alright. Hello, idol. Mayong hapon. Mayong hapon. Welcome to Ilonggos TV, gali, ah. Sana all. Yeah. Alright, taga diin ka, idol? Parang nag-ano, nagaulan. Lambot man yung mga taga Batad, oh. Batad kayo, ha? Kay nanay. Shout out sa kay sino? Kay nanay. Nakapaalam ka kay nanay? Wala. Ah, wala. Nanay, ah. Oh, ari ang imo nga anak. Safe na safe man, ah. Diba? Gaulan, grabe. Basta taga Batad. Gwapa. Alright, di ba? Gaulan, abi, mga Ilonggos. Tama na. O, di ba? O, gasugpahanay na sila, o, alright. Basta nga taga diin ka, idol? Taga Ajuy. Ah, taga Ajuy. Oh, grabe, lapuot pa na yung mga taga Ajuy, oh. Shout out galing sa mga taga Ajuy. Basta taga Ajuy! Gwapo. Gwapo! Gwapo! What? Alright, thank you, idol. Thank you, thank you. Ilonggos TV gali, ah. Alright, alright.